Nagahilapit na lang ang eleksyon, kag ginahaylo naman sang Comelec nga magparehistro na sa ila talatapan. Naglabot na sa 187,394 ang panibagong voter registrants sa Western Visayas, sandig sa pinakauli nga data sa Commission on Elections sa Comelec Region 6. Sa nasambit nga numero, 93,228 ang lalaki, kag 94,166 naman ang babae nga mga registrants. Dugang pa, nagapanguna naman ang probinsya sang Iloilo, kung siriin nakabalag sang 100,738 ka mga newly registrants, Capiz nga may 29,519, Aklan nga may 26,638, Antique nga may 24,078, kag 6,421 naman gikan sa probinsya sang Guimaras. Nahibaluan niya ini ang kabahin sa pagpanghanda sa May 9, 2025 national and local elections. Nahibaluan nga sa Setyembre 30 na ang deadline o kunang magatakop ang registration sa Commission on Elections. Report na gikan sa Comelec Region 6 sinisika K5, Kimon, Tanyo Kaluyo, kag para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.